Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Home quarantine, aprobado na sa Interagency Task Force para sa mga fully vaccinated individuals pero magadepende pa ini sa approval sa local government unit. May report si Nico Delfin. Ginpanubuan na sa napulo ka adlaw ang isolation para sa mga asymptomatic nga COVID-19 positive. 5 days naman para sa mga healthcare workers. Magluwas diri ginatugutan naman sang Interagency Task Force ang home quarantine. Pero sandigman sa pagsulundan, dapat fully vaccinated ang COVID-19 positive amuman ang katapos ang iya panimalay. Ang Emergency Operations Center sa bulig sa mga barangay healthcare workers among maga-evaluate kung pwede ang home quarantine sa isa ka COVID-19 positive. Allow man kita sang home isolation, number 1, kung fully vaccinated ang mga members ng household, may ara separate nga kwarto kag separate nga bathroom ang nag-positive ng pasyente. Kag gina-evaluate, ini gina-screen, kag gina-inspect gid sang aton nga team coming from the EOC. Bisan pa aprobado na sang IATF ang home quarantine, ining gina-discourage naman sang pamuno sang City Health Office sa pagpati nga mas nagakaangay nga sa mga government isolation facility mag-quarantine ang mga nagpositibo sa virus. We gina-discourage ta ina kaya not all household are equipped with amenities like that, no? Hindi tanang household mabantayan sa barangay, no? Basi lusot-lusot sa likod budlayan si barangay, budlayan ang aton nga mga BHERTS mag implement sa isolation. May ara gani sa ibang gani nga lugar balita nga may cordon ang gate, so may tiyangge ga baligya ga. Kabahin sa mga requirement para sa home quarantine ang mga mapasiguro nga may separado nga kwarto kag banyo ang tiniran sang gina-isolate nga COVID-19 positive. Contain ta gid ya. So hindi ta gusto ya nga malaknan ang ibang upod sa balay, especially kung nag-swab nag-negative pa gid yang upod sa balay. So, may pwede posible na nga matabo nga ulihin lang yan nag-abot nag-positive. So may apat household nga ginaprotektaran. Yes, ma'am. May tani kung positive sila tanan kag may amenities sila nga individually para sa ila. So pwede ta nga ma-allow case to case basis. So we are protecting them in our facilities, ma-monitor ta sila, mapos sila ma-refer. Hinali may ara sila sang batsagon. Hindi pwede ang home quarantine kung may mga katapos ang panimalay nga may comorbidity kag may mga magagmay nga kabataan. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.